bisan sa tunga sang kasakit. Kagani ang atong kabuhi dapat maging tanda sa paglaom. Sa aton mga pulong, sa aton mga buhat, kag sa aton pagpasensya. Makahatag kita sa kasanag sa iban nga nagakinahanglan. Kita subong ang buhi nga testamento sa katumanan sa tapos na. Ang tapos na hindi ising katapusan, kundi tinaga pagyabi ini sing paglaom sa pagbago sa aton kabuhi. Halin sa kadulog, pagkadto sa papawa. Halin sa kasakit, pagkadto sa kalipay nga wala sa katapusan. Halin sa pagpapasala, pagkadto sa pagpatawa. Gani mga Kristiyano, dali na magpadaan